Ikawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod.
Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 28 minutos na nagkaligad sa oras nga, alas 4, Saga! Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya. Sa Negros Occidental, welcome na sa atoriya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong, Biyernes kita sa karon nga adlaw banawa. Pet sa 29 kita sa bulan sa Abril tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no, tob-tob. Sa isang takna, subong yang aga sa pagdulong sa isa pila kamarga panguna. Mga mainat na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang atong mga Bombo Patrola reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa nabila-pila ka maragap panguna nga mga balita nga toriya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga toriya nga diskusyonan
Pilaya ka mga nagpanguna nga mga balita ato riya nga paghahatagan sang pagtamod subong sining Biyernes nga edisyon sang aton iya nga paratuntunan. Una kita sa mga nagpanguna nga mga balita local ang mga official ballots na para iya sa may siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang nag-abot na kahapon nga adlaw. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan kag ato niya nga diskusyonan subong ang pinaka last day o kunang third day sang local absentee voting. Di ba mo yan mga nagbotar sa probinsya sa Negros Occidental, no? Kag subong man sa nag-apply black kag nagbotar para sa absentee voting. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita, no? Dugang pa nga nagapanguna nga mga balita local, si Mayor Isko Moreno nagpatigayon diri hapon sang Grand Rally man diriya sa may siyudad sa Bacolod. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita, no? By the way, may sunog kagabi sa isa kakalanaan, no? Diriya sa may barangay Sumag, siyudad man sang Bacolod. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita, no? Mga balita pong sudnon nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga ang 40 close contacts sang una nga pasyente sang Omicron sub variant, no, sa Pilipinas negatibo sa COVID-19 so iya sa Department of Health. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan ang oath taking sa mga bag-o nga mga abogado pati gayunon sa May 2. Okay? Kag subong man, by the way, matchikyar man kita karon Bombo Anthony, no? Para sa aton nga pinakauli nga rakat sa panahon kay ang flood alert nakayara, no? Gina-warning sa pila iya kabahin sang pungsod bangod sa low pressure area suno iya sa Pag-asa. Kag sa aton man iya nga mga kabombo dugang pa nga mga balita sa mga balita gikan sa luwas sang pungsod. 11 ka taong patay matapos makuryente sa mangtang nagatambong iya sang prosesyon dito naman iya sa India. Samtang ang ining gas bala, no? Ang ining gatong, no? Emo rin man ginhimo nga weapon subong sang Russia against iya sa Europe, no? Sining update kita sa padayon man nila nga invasion iya makabinan sa Ukraine. So, amo ring mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. No, samtang kita ang nagapangalaga drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga, kamusta kamo dira? Kay sa aton iya nga mga kauturan, grabe kada siglang sa mga inadlaw nato, no. Hambal ko na gani sa inyo kaina pet sa 29 kita sa bulan sang Abril. Amo ring katapusan nga Biyernes sa bulan sang Abril kay malabay ang Sabado Domingo or pagkabuwas nga adlaw katapusan lagi nga adlaw sa bulan, no, kay pet sa 30 buwas. So meaning April 29 kita sa karon and sa ginabantayan naton nga local kag national election sa mga kauturan ta, it's para sa aton nga the vote 2022 countdown para sa local kag national elections. 10 days to go na lang iya mga kabinan. Grabe, no? Just días na lang or 10 days to go na lang sa aton nga mga kabombo kag magapatigayo na kita sang May 9 to 2022 national kag local elections. Pulo ka adlaw na lang. Amo na yun ka dasig ang mga inadlaw naton sa karon. And speaking sang pulo ka adlaw, kamusta na dira, no? Dodog na pang musta na namon kamo ko na sa siring pagpatigayon sang local kag national elections. Sinumbali lang ang kampanyahanay halin man sa local pakadto iya sa national. Ang mga national candidates gani like mga presidentiables kapila man naman magbinalik-balik diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental like si Mayor Isko Moreno,
no? Domagoso, ikaduha niya na nga balik sa aton diri sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. And kahapon ang pagpatigayon niya sa iya nga grand rally, no? So wayon tat, no? And we've heard pila pa ka mga opisyal man, no, or mga kandidato sa national like kay VP Lenny Robredo or kay Bongbong Marcos man, may another round pagid sila sang balik diri sa aton sa Bacolod kag Negros, diri sa aton sa Western Visayas. Kaya si Mayor Isko naglibot man niya halin pa sang tinalikdan nga mga inadlaw sa may halin pa siya sa Iloilo and then nagparoha siya, no, naglibot sa bugos nga Western Visayas. Syempre kinanglan gina nila magbalik diri sa Western Visayas, no? So amo man ang iban pa nga mga presidentiables or mga presidential candidates, no? Sang nagligad to nagbalik man diri sa aton si Tito Soto, although wide niya nadala to Ping Lacson, no? So meaning ang mga national candidates do kapila gawa magbalik diri sa aton sa Bacolod kag sa Negros para sa ila sini nga pag libot man. So, karamo man sa mga supporters. Perte, no? So, subong, hindi ka pagidyak pakot, no? Hindi ka pagidyak kahambal. Sinogid bala. Although hambal gani nila, ang ining sa national position do, duha ni ang mag-away ni. Pero kung tanawon mo sa ato riya nga mga kauturan, sa ato riya nga mga kabombo, hindi man mapaperde ang iban man nga mga presidential candidates. That's why nga, hindi kagid iya makabinan makapakot gid, no? Ano gid man bala. Pero kamo sa mga kauturan kabalo ko, sige na pamangkot ko na gani kamo samtang nagahilapit na kay subong ho 10 days na lang. So sino yan ang inyo sining mga kandidato man? Mayara iya sang nagligad amo ning kandidato niya ho, pero sa sunod subong ya nag-change mind siya. Nag-change ang iya sini iyang panghuna-huna. No? So, amo ni sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo, basta importante ginapanumduman tagid ni. No? Ginapanumduman tagid ni kung sino para sa aton iya ang nagakaangay kag nagakadapat naton nga ibutang sa pwesto. Kaya manti sa pagpili naton, let's say sa national, no? Sa pagpili naton sang presidente. Kinanglan panumduman tagid, hindi pwede nga do ka-idol ta lang siya. Hindi pwede nga do na namian lang kita sa iya. Pero dapat siya deserve gid ni, no? Dapat deserving gid siya. Kay kabudlay man karon nga maghinulsol man kita ya. Iti pareho na sa pagka-presidente, anom naman na siya katuig nga magapangalagan, di ko magsala naman ng stepping takron. Sa buong nga daan ho, ang number one iya nga problema naton subong nga ginapangatubang isa, no? Aside abis COVID, dito dinugtulo tahaw na. Isa sa mga problema naton yung ginapangatubang sa aton subong sa may pungsod Pilipinas ang mataas nga presyo sang gatong. No? Ang sining mataas nga presyo sang gatong, no? Sa supposedly nga dapat maaktuhan gid niya sang insakto ya tido ka wagyapon, no? So dapat matagan gid ni siya pagtamod, no? Kay iniya hambal ko na gani sa diskusyon daton. Kita tanan apektado sini, no? Alin sa drivers, kita nga mga commuters, syempre mga basic nga mga needs, kag mga basic nga mga necessities, no? Mga ginabakal bala naton, ti apektado ang iya sini iya mga kabiran nga presyo. So, that is why hambal ko na gani, very, very important nga magpili kita sang insakto, no? Nga mangina masunod nga presidente, vice-presidente, senador, down to local naton nga mga opisyal or local naton iya nga mga opisyales. Okay? Sige. 40 minutos na nakaligad sa oras nga sa 4 sa aga. This time, chikero naton,
kamustahon naton ang sitwasyon naton diriya sa may palibot sa syudad sang Bacolod. Chikeron naton ha, unang hugnat sa balita sang patrol. Sa subong naman niya nga aga. Tiyempo ta ka okay lang no? Pero kung kisa dito paktan, basta may pagtulo-tulo sang kalibutan, may low pressure man nga daan, chikeron tani karon. Ang pinaka-latest niya update sa low pressure ni diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas. No? Pero subong niya nga aga, kamustahon nato ang sitwasyon sa ato niya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Bombo Anthony, chikero naton, unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kamusta ang ato niya nga palibot, no? Especially, giho sa mga kauturan tanin sa karon ngati. Aga pa rin nagabalata, aga pa nagabulog daw, no? Sa mga kauturan nato ngati dapat magmata aga pa or temprano pa, no? Kahit may mga obligasyon kita, may mga trabaho kita. Bagay nila, hindi kita gidya pwedeng tinamad, no? Hindi kay kung gusto nato niya nga syempre especially kung kitablat isang kahig, isang tuka man, no? Sa kapikado sang sitwasyon, kinanglan ta gidya nga magbata. At why gid that choice, no? Amo gid na iyang pangabuhi, kinanglan ta gid niya magpangabudlay. Si Bombo Carla May Defensor sa piyak na linya. Bombo Carla, good morning! Bombo Carla. Alright, sige. Sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo, na chikero nato na. Dugay-dugay, no? Hibaloon nato na ang dugang pa nga mga balita, no, sang patrol, no, si Bombo Carla May Defensor. Okay. Ang pinaiyak ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga, no, diri sa aton iyang pangalagad diri lamang sa Bombo Reports First Edition, no? Sa liwat ha, balikan naton ang patrol, si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo An, live naman kita diri sa Bong, no, diri sa may North Terminal, Bombo An. Kamusta ko din nato ng ating nga mga kauturan, yung mga drivers, Bombo An, no, kung nakabato na ini sila bala sa nga ayuda, Bombo An. Kiti madugay na ini, no, nga ayuda nga ginahatag sa aton sige nga mga drivers, Bombo An, no, kung fuel subsidy, no, kay kinanglan ginining laya, Bombo An, kiti pila ka mga asud-asud nga pagsaka sa gatong Bombo An sa subong at ini kuan man naton sa kung nakabaton pala ang aton sili nga mga driver sa ida sili nga mga fuel subsidy, Bombo An. Ito naghigad pa ini, no, ang iba niya ang yara iya sa north nga bahay o kung nara na sa Negros Occidental ya, Bombo An, nakabato na ini sila ya sa nga fuel subsidy. So andiri naman sa syudad sa Bacolod abo ang aton sili nga pagka-check karon, Bombo An, kung ini sila nakabaton bala, no, sa fuel subsidy, Bombo An. Yes, Bombo An. So sa subong ari, no, kuan naton sa reaksyon ng aton sini nga mga drivers, so tagapulo pang happy ni sila sa subong, Bombo An. Kita sa subong nga mga tinion na wala pa sang mga pasahero nga yari diri sa subong, Bombo An, no, di mga alas 5 gini siguro o ko na mga 5:30 di amo ni ang oras sa ila sini nga pag pasaka na iya sang pasahero nga halin sa north nga bahin sang Negros Occidental, Bombo An. Dira sa North Terminal, Bombo Carla, may mga jeepney drivers, may mga tricycle drivers nga still sa gyapon maski dumalaka ang pasahero, aga pa, no, nagapilahay na. Yes, sakto gid, Bombo An, no, hindi sila pila na ini sila sa ila sila nga mga sulakyan para at least na, Bombo An, kung mag-abot ang mga pasahero, nakaplastar na ang mga salakyan, Bombo An. Okay. Yes, Bombo An, so yari, no, paan naton sa reaksyon man o kung pagpamakoto nato sini nga mga drivers kung nakabaton ini sila wala sang ila sini nga subsidy, Bombo An. So ari nagapulo pa happy nga to sini nga mga drivers diri, Bombo An, no? So amo man niyang ila sini nga transmute, Bombo An, no, nga maka pulo pa makaw, no, samtang wala pa sang mga pasahero nga
abot diri subong sa North Terminal Bomboan. So sir, mayong aga si Bombo Carla ni kamusta nga aton sini nga pagpulo pa nga pedicel? Sino pangalan na sa kani? Si Greg de la Peña. Si Sir Greg de la Peña Bomboan. So sir, di kamusta man ang imong sini nga o kung kamusta yung sini subong nga pagbiyahe? Di ko pinot kide di number 1 nga danong krudo sige lang saka. Hindi na punggan, ng problema pa kita ang subsidy do ginapunggan. Kasi mo nang problema dat subong ikluluis mong yung driver. So kadto pa kamo sa subong sir nga magpasaka sa plate. Do sa subong wala pa man kuan kaya mo na ginahulat namon ng tawag na nga subsidy. Hindi man may pwede kami lang dapat kaya ang subsidy ang bala ni release na nila kasi mo lang nulat namon. Okay, so sa subong sir wala pa gid sa gyapon nga. Sa subong wala pa gid. Amo na kabugtaw na lang kami para ngayon nagbakal kami bugas. Pa pila sir nag-arkila ka lang niya sir sa nga sir nag-arkila ikaw sa nga jeep. Oo, arkila lang kami rental lang kami halos rental na di ka may mga operator man di. Oo, tas pila imo renta. Dahil ito 500 na naman rental sa buong. 500. So isa kadlaw pila ang makuha mo. Yung maginansya na mo na may 350. Yung 350 na kanaan mo pa na. May lang mabili nga da 200. Amo na lang na malimpyo mo. Sa subong wala pagi kami may nabaton nga subsidy. Ay, why git? Why pa tinimok-timok? Di may operators, ikaw sir, wala sang operator mo ginhatag sa imo ang subsidy o wala siya. Ginhatag niya kung mag-abot niya, di galing kiti why man. Naupo na galing kamot tsaka kwanto sa kwan may man Japon. Wala Japon. Pero nagliligad nga mga subsidiya, baton ka mo during pandemic. Oo, nakabaton na yan. Mga bilang na baton. Ang bantag 6,000. Oo. 6,000. Oo. Okay. So, sa subong nga nagtaas ang gasolina, wala kami sa may nabaton. Wala may nabaton. Ang nabaton naman subong, taas ang gasolina. Crudo. Muna subong amon baton. So, kita pambuan, sakto gin si sir mo nang ila siniya nga nabaton, kasi kada semana iya pambuan nagataas. Bilang piso ang 3 pesos ang taas nako gid. Dako gid kayo sa 3 pesos ang kwan pa kada kulon ba kada Huwebes. Kada Huwebes do may sakat Martes. May sakat Anong kulbaan ang sipap lang magsinaka sa sinakang pigado nga dan subong. Pisir ka ba? Pisir ko maglapot kishin di ang gatong be. Amon siling balik ang tanis kalisa. Lakat gid bomboan. Tag anong oras man ni si Sir nagabugtaw Bombo Carla? Alas 3 lang yung kabugtaw na ko para magapila kami dito. Grabe no. Kung ginalagas mo na daan chimpo iti. Sa kaiwas ang pasahero subong. 2 ka oras na di kami kagwa. Sila lang kami ka-trip adlaw 4. Hindi ka man pwede kasi nga maka-strike ka, kaya ka man putol ng pasero, ang krudo mo dahil kamalmaan ang krudo. Buyang ka lang sa krudo. Okay. So ikaw, sir, may karelyebo ka man, sir? Why? Kasi ang isa kadlaw, imo ginaiyak. Oo. Wala kaya bulos. Why? Anong oras gagrahe? Pamuslang ko pa nga din naganit ko bakal bugas. Okay. Yes, babaan. Anong oras gagrahe si Sir? Ano oras gagrahe? Nagalasutso? Wow, uy, mintas may tawo sa downtown kami. Ano lang makabawi sa downtown, no? Ano yung biyahe? Oo. Mandalagan, Libertad. Okay. Taga din si Sir? Taga din ka, sir? Taga Talisay. Okay. Taga Talisay. Tiko mag-amoni nga hugada. Mangkot naman Kuya Bombo Carla. Mag-amoni nga hugada. Sinong napusuan niya nga color nga mangin presidente? National, sir? Ang? Yung mga presidente. Meron na. Ilang taon talang kay do kung magtupa nito matupa man ang atong kuan sila Oo. So sa imo ginalaga do ano ang leading subong nga kolor? Kung sa ano lang ko sa pink lang ko. Nga pink si sir. Sa pink si sir. Nga pink ka. Amo lang na akon kay kasi masulit man tablas na ko now. Amo lang ginakahangawa man. Hindi ka gusto nga magsulit ang history. Hindi na ko gusto kaya yung mga kabataan sa uli. Sila ka bilang kabataan, sir? 4. Gilis pila pa? Oo, gilis pila na. Okay, ano so, ang nadumduman mo, sir, sang kuan haw? Sang history to during that time haw nga hindi ka na gusto masulit?
Ano dumaw kay istorya nga dan sang lolo ko isang una ti. Amo nang kay sa amo una mo. Nga kala takbo sa una ti. Ano ginang pinakanatandaan mo, sir? Ang hambal na doon sa Itza Revolution sa una to, mo itong gimagwanta to. EDSA pagilyaba po alang iya siniya gina concern man po mo. At least bang buwan niya si sir nakadesisyon na yan no, sa nga iya siniya nga maging presidential bambo. Ako nang iya siniya maging presidente bambo. Ti ang ka-coffee partner da ni Sir Ho. Yes. Anong biyahe man ni Sir? Yes. So Sir Greg, thank you kita. So si Sir, ano naman ang ato siniya pag-interview na bambo makayuan man natin sa nga reaction. So sir, mayong aga, si bambo Carlos, sino ganing alam natin? Beldan Ventilasyon. Beldan Ventilasyon. Beldan? Oh. Okay. So sir, kamusta ang biyahe na niya bupuan ang ato sininga? Yes. Pagkapamangoton. So kamusta imo nga biyahe sir? Mo man sang ginambal ni sang upod ko eh. Imo man niya jeep or arkilang? Arkilaman. Teka rin kaya sir? Bali Tagaylilo ko ya. Kasi Kapag nasawa lang ko sa bago. diin sa Iloilo. Nagabanggo din diri sa Bacolod din kagatin. Sa bago gid ko yung nagapuli. Oo. So dugay ka naman ka driver? Mga 8 pa lang ang bulan. Pag-o pa lang. Okay sa Iloilo kay nagabiyahe taxi mo. Hindi ka nagpapuli ka diri sir ako nagpailokan man sa jeep. Jeep mo ginadala? Oo. Kay ang utod ni Suwao nagbakal sa sasakyan. Ako ginpa nila nga driver. Pero ang taxi mo to sir sa Iloilo, imo gito yung unit. Iya sang tiyo ko ang Julix taxi na bla. Okay. So, buhat ibabuan, taxi driver man before si Oo. sir. So, sa subong tigpag-ulan siya nagdala sang salakyan, babuan. Oo. Ti, kamusta man subong sa 8 bulan? Ano, nakabato na si Sir Subsidy? Kabato ni ko sir? Wala pa. Kay bagulang ko din. Okay. So, kati kamusta sir? Imo sini nga eksperyensya sa 8 ka bulan. Kitilain niya ang salakyan sa taxi mo na? Ang POJ kali? Ang POJ do makapoy gid tapos mainit. Mainit. Ang taxiya, Ang taxiya bugtaw komportable gid kaya. Okay. Pero, ang sakita sir, compare mo sa kita. Sa kita mayo man ang taxi tan. Kung dito sa Iloilo. Oo. So, kasi diri, way ka pa experience. Duway pa kay bagulang ko din. Pero sa diri sa imo kita diri sa mga sa PUJ diri to Daw. Nadamo ka ba kaisa pa sa ino? Galing ang di lang mapananang mahal ka krudo. Oo. May boundary ka man, pero pila yung boundary? 400. 400. Okay, di ba mo ati ni no sa Anong subong biyahe palaki, ni sir? 8 ka bulan. Anong biyahe mo sir? Ang Mandalagan Libertad. Okay, Mandalaga na Libertad Bambuan. Ti, tag alas 3 man nagabugtaw Bombo Carla. Gaubog ka. Aga pa ko kay para maka-pick up ko to sa Moncan, sa Sairo, pagkatod sa... Ginadala mo sa sasakyan. Lumayo man bang buwan, okay? So, kay sa maka, kay ikaw sa downtown, makagto di sa may, terminal, may pasahero ka na. Sa isa may mga pick up ka man from downtown. Buta sa Wayman eh. Di matsambahan, tingnan ka. So, may magaling po ba, kung magpadulo ka diri sa terminal, kung may makakuha ka na yan sa, sa downtown, no? Padulong diri sa may north, Bambuan. So, sir, sa presidential naman ta, national, so sino nga itong sininga napusuan? Anong kolor yun, sir? Pink man Japon. Pink Japon. Ano yung mo sininga rason niyo, sir? Para magbago naman ang katakaran sang aton nga kuan presidente. So amo na Bambuan, halos tanan gid Bambuan, amo nang gusto nga may bag-o naman. Iba naman Bambuan. Bombo Carla, kung Yes, Bambuan. sa gusto niya nga presidente, anong gusto niya nga himuon abi sa sila iya nga presidente Bombo Carla? Ano ba sir, kung meron na sa bagong nga presidente, kag kung ang gusto mo gid nga presidente, amo ang napilian, ano ang gusto mo nga iya sini nga paghimo? Diba si manubo pa lang ang mga balaklon kag ang krudo. Basic. Kasi
pagit manuko sa At least na makaka-buhi-buhi man sa inyo, no? budlay gate sa balaklon. Yes. So, bumbuante mo na, no? Basic needs na nga doon sa nga mga kautura na listanan. Amo gini ang ginahingyo nga nubo bambuan. Duway gida sang pulahan or duway gida sang putian or blue da? Yes. Meron makamuyo sa mga kopdanan nga lain man ang kolor. Halos tanan. Halos tanan color pink. Atoon. Galing kiti ari sila sa Negros bambuan, no? Hindi dili sa may Negros, sa may Bacolod. Pero sa inyo lokal yung may napilian na. Daway pa man. Din ka kabuto sir, tere? Iloilo ko. Iloilo. Nagapuli din siya. Din sa Iloilo? Din ka sa Iloilo, sir? Pabia. Sa Pabia. At aragin sa may sentro bambuan, Iloilo City, gid bambuan. Gwa man gyapon pero ti lapit-lapit lang sa syudad, yes, no? Lapit-lapit. Yes, okay, sige. So, malayo-layo niya kay sir. Bambuan. Amo naman ning point of view sa aton iya nga mga drivers, ano? Amo ning ila yang nga pulso that's why discussion man na sila Bombo Carla magpulo pangapis la kon aga, no? Okay. Diba? Sakto gid bambuan no mo nang ila sini nga gina-diskusyonan man kung aga biyahe kag kung ano dira bambuan no nga kung pila mapa-pick up nila mapasero sa dalanon diri sa syudad sa Bacolod bambuan. Amo gani man. Anyway. So sa mga sirs, thank you so much gid no. Salamat gid sa pag-share. So amo to bambuan no si Sir Greg no. As Sir Waldan bambuan ti amo na no. Ang ila sini nga reaction no ko na mga national candidate and then ang bambuan no ang ila sini nga napusuan sa sini nga election bambuan. Amo gani man ti subong ya ang mga pasahero do nagdamo-damo man Bombo Carla or pilahay gyapon? Ati bambuan ti maanhan naton makita naton ko kaisa ti nagapila no akong peak hours gid bambuan ti makita naton nga nagapila gid ang mga pasahero ti kung kaisa bambuan ti matumal man makitaan man naton diri kung kaisa alibot kita bambuan pero usually no sa PUJ yung bambuan ti may chance gid ini sila nga mapabuta nilang ila sini nga salakyan bambuan. Anyway, sige. Salamat gid Bombo Carla. Yes, bambuan nagikan diri sa North Terminal ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansa radyo ng Pilipinas, Assistant of All na Province Bacolod, basta radyo. Bombo. Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor, no? Sa unang hugnat sa balita gid ron sa patrol sa aton sa Bungaga. Tikita mo ang pinaka-importante ning fuel subsidy ni para sa mga utod naton yung mga drivers gahangla pagid niya hasta subong, no? Amo na bla kung ikaw let's say no, kung inabalang opisyal ka tapos ang pinaka-concern mo para ni sa mga pumuluyo, no? So mabatyagan mo gid ni kag matinguhaan mo gid ini, no? That's why naga-matter na siya kung sino man ang pilion naton, no, nga mangin masunod nga presidente sa pungsod Pilipinas. Kay ang presyo sang gasolina, reaksyon diri sa mga kauturan naton, balik-balik lang manubo mataas, teperte pang traffic, no? Mga reaksyon sa mga kauturan ti amo gid no, ang mga drivers ni mga utod daton nga mga drivers, that's why nga from time to time ginakamusta ta sila kay isa gid ni sila sa sektor nga apektado, no? Ang subsidy ti do parte man kahina way takbalo ni bla sa national ni sa LTFRB kung ginaano nyo pa ni nga hindi gyapon way gyapon nakatukpa ang supposedly ka fourth tranche na ni nga sang subsidy para sa mga utod naton nga mga drivers. Ti wala gyapon nakatupa. Supposedly, sa aton nga mga kauturan, ang amo na blang ginadiskusyonan naton kahapon nagligan nga adlaw sa nagliligad pagid nga mga inadlaw. Kung ang gobyerno, no, sa subong nga tiyempo nga amo ning sitwasyon naton, kung gin-suspend naton anay ang excise tax sa fuel lang gid we're not talking sa mga taxes sa iban, pero sa fuel lang gid. Kung gina-suspend mo na anay para nga mapanubo ta ang presyo sang gatong. So do amo nang pinaka madasig nga solusyon, no. Although syempre
pag-suspend mo na iti, way kakolektaon nga biuhi sa fuel, pero ti direkta naman niya mabatsagan sa mga naton tanan. Hindi laman gid sa mga utod naton nga mga drivers, but tanan kita. No, kay amo ning pinakakinahanglan subong. Tinga ang pamangkot ta gani permi sa ato riya nga mga kauturan nga hindi mapatuman sang gobyerno haw. Nga budlayan gid no. Kay ina iya direkta na iya nga solusyon. Hindi man niya nga astasan o suspend. Samtang ginaariglar ta pa, no? Ang oil deregulation law ta na do amo ginang naghalit sa aton nga do hindi gid nato na ma-regulate kay amo rin lang ginambal naton kung anong dikta sa world market, kung anong tay hope to ya sa world market. Dugay-dugay diriya sa aton niya, taas naman. No, hindi why kita kay permitang ginarason kay ti kabalo ka amo ning dikta sa world market mo. So why gid patawad no ining oil deregulation law? So amo na bala? So samtang tani nga sa subong nga pwede malang naton, no? Hindi man naguro. Kung wala ka kolektaon nga buhis abi sa fuel kay ginarason dati ang collection sa taxes, ang imo sini nga programa, ang imo nga proyekto para sa mga tao ti apektado ti maintindihan tana. Sagi man taya implementar sang mga projects patakay o mga taytay kun ano dira kun gutom chance ang tao, hindi niya ba na ma-appreciate? Susubong niya ti okay lang man ako wala na yung mga proyekto kasi wala ka kuktelek taon nga buwis sabi sa fuel, no? Basta ma-address mo ang pinaka-problema sa karon. We've been experiencing this, no? Diba? Halin man og tapos ang 2021 hasta na subong Abril na, ang presyo sang gatong mataas siya, protect dako pero magnubo siya ganiti. Maayo na lang kung hasta piso, pero kung asinintimos, pati duman na, hindi ka gidya manamian. No? That is why nga, amuna tani ang pinaka-immediate nga ginhimo sang gobyerno kung tanawon naton, ining suspension sang excise tax sa fuel para nga magnubo-nubo man. Te imagine na, pila subong ang fuel tahaw? 70, 71, 74, ang diesel taas ya mo. First time niya nga sa subong na to na experience nga 2022. Since time immemorial, nga ang presyo sang diesel, di ba? Halin sa una, nubo na iya. That's why gina-prefer gani sa iba nato yung mga kauturan na. Ang salakyan ta dapat diesel. Ang mga jeepneys ni, mga jeepney ho, diesel ni powered, ano ni sila? Diesel nila ginatugong crudo ni sila. That's why apektado gini sila katama. Imagine na magtugong ka diesel subong 74 litros, 75. No? So, amo na bala, buong sa una, amo nang ginalaot sa mga kauturan, ta kay kung magpresyo, abi 50 tahon, 40 plus ang gasolina, ang diesel ya, 20 plus. So, nagabot rin puntos ang nagligad, especially itong kasagsagan giblas ang pandemic, nubo-nubong gasolina, 26 pesos mong diesel. Nubo-nubo. Ti imagine na, subong pilanas, 35, 74. So, lain-lain gid niya nga epekto. That's why amo lang gid ang aton nga palamangkutanon, no? Nga hindi nato na anay masuspend. That's why subong sa mga kauturan naton ginapamangkot tagid ni sila 10 days. Pulo kadiyas antes iya makabenan ang eleksyon. Mayara na kamo sa mga napilian, may mga nabinag-binag na kamo sa sitwasyon. Although iba naton nga mga kauturan kun inablang kun human na paminsaron mo nga may nanamian kabi nga kandidato, maski ano pa man iyati, malikup, kumbaga bla, nalikupan gina paminsaron mo kay para sa imo, amo na yang imo yan nagustuhan. Pero sa pagkamatuod, kung wala lang kita ya biases, kung ang kinatanaw lang gid na yan naton, ang in fairness bala sa aton iya nga sitwasyon, makabinag-binag kagidya po. Kay ining mga nagapapili ni subong sa pagka-presidente, ti tanan ni sila, ara man ang kapasidad na nilaya. No? May mga ano ni sila. Fit man na sila for the position, pero sa ini sila nga tanan, mayara gini sa ila yang nga bagay bla. Nagakaangay kag nagakadapat kay butang mo sa pwesto. No? So kamo na lang na iya magbinag-binag, especially sa gina-eksperyensya naton nga sitwasyon sa subong. Kamo na lang na iya ang dapat nga magbinag-binag.
No? Kung ano gid man bala sa aton gina-experience nga sitwasyon. That's why nga matter gid na iya ang isa mo ka boto. Very, very important. That's why gina-encourage gid kita nga we have to go out and vote. Maski pa sa absentee voting. Na kaya ang absentee voting sa local diriya sa aton until today, may mga nag-apply na yung mga kauturan ta sa mga uniformed personnel, no? Ani mga tawo bala ang mga kauturan ta bala yang may mga obligasyon sa tion sang May 9. That's why nga gina-allow na sila. Mga utod ganyan naton nga mga OFW so ato sa luwas sang pusod, no? Ongoing man ang ila sa nga absentee voting, pwerte man to. Speaking sa mga utod naton yung mga OFWs, kamusta ka mo daha? Relax lang, ano? Perteng ilinaway. Sa ato previous naton bla interview naton sang tinalikdan to bla sa Hong Kong. Sus do jud ayan na lang makamarasanay na mo, no? Nagasininggitanay na ang pinaka first day. Amuna ang mga utod naton nga mga OFWs, pero in fairness ni sa ila do kanami man bala batyagon kay they're very participative sa aton eleksyon. Ina balang ang pagka-Filipino mo yati ma-exercise mo gid no? Kay maboto ka gid mo pero hindi lang tayo mag-ilinaway because may kanya-kinya kita nga choice. Kung para sa imo, amuning imo sa nga gusto iya nga mangin presidente, you have to respect sang gusto man to sang imo isig ka pareho para hindi na kamo magkinamrasanay, para hindi na mabugra sa mga relasyon nyo, no? Para kung mag-abyanay kamo gyapon. Even after sa eleksyon, no? Hindi nga tapos eleksyon niya duway kamo ya naga sila pakanay kay man nga dumakamarasanay na kamo naga pabinabati-bati na kamo ya sa social media kay manti ang ano ni gani ang hindi kaya na namian sang gusto niya, di ba bay? Da siya kung sino man yang iya sining gusto, no? Babay, iya kung sino iya yung gusto, anhon mo na biya karon maski hindi kaya konforme. No, ti babay, respetuhan na lang na. No, kay importante dapat ikaw respetuhon niya man ka. So ang liabi sinatanan, no, nga para nga hindi kita iya magilinaway sa aton iya nga mga kauturan. We have to respect each other's choices, bla. Ang choice naton, no, respetuhon ta. Kay mangin gani iya subong ang COMELEC nagapahanumdum gid sa aton, nagahambal gid sa aton subong may advisory gid sa aton kay siyempre notice na naton tanan mo damo ya ang nagailinaway subong tungod lang niya kay lain ang iya nga presidential candidate, lain man niya ang imo, no? Tiya mo na ganing advice permis ang COMELEC nga permi ko gina-remind sa inyo sa mga kauturan naton. Don't let a presidential debate injure great friendships. We all have to live with the decision of the people come May 9. And our bets may lose the election, but we don't have to lose friends because of it. Tandaan tagid na, ha? So take extra care in choosing your words when arguing your point with your friends. The candidates that you staunchly defend won't even know you exist. Amugid ng butang mo sa paminsaron mo. Hindi pagpanginmatche ang kandidato mo. Suportahin lang siya kung gusto mo. Ang tutuod ka suporta, hindi nga sagi ka rant man sa social media. Pero suportahin siya pag-abot sa eleksyon come May 9. Sa Mayo 9, abutuha siya. Inayalinong pag-ilya pangabuhi mo. Hindi nga siyempre iban makakos man sang iritasyon kay do makahambal sang ila sini nga kandidato do sila na gid ang kakorek da kag do makalait sa iban nga tawo ti amo gid ang konflikto da. Good AM Bomboan, galing ang mga OFW absentee voters, hindi sila makaboto sa mga local candidates, kundi sa mga candidates lang sila pwede makaboto. Correct. Basta gani sa absentee voting, you cannot vote sang local candidates, only national. Meaning to say, presidente, vice-presidente, senatoriable sa senators, kag sa party list. Amugid na iya, under the law, huwag kita may mahimo, dira, no? Kag dako ang part sa OFW sa economy kay dollar remittances puwerte. In Chacto gid certified drogasyon.
That's why kita, gasaludar kita sa mga utod taman nga mga OFWs in fairness ni sa ila. No? Syempre, isa ni sila sa nagapatiyog man sa ekonomiya naton, padala ni sila kwarta diri sa Pilipinas para sa ila sa nga pamilya. Ang pamilya nila diri sa Pilipinas may galastuhon man. That's why nga, we salute you. Amo ning ginatawag gani naton nga mga modern day heroes, mga utod naton nga mga FWs kay ginabatas nga mapalay makapalayo sa pamilya para lang mabuhi yaman iya pamilya. Kay di na yalaw glahog. Debla, mabulag ka sa mga kabataan mo pagbalik mo diri sa Pilipinas yati. Because of your absence, way lang ya kabalo sa 20 years dako na bata mo ginhalinan mo gamay pa pagbalik mo dako na siya. But kinanglan ang sakripisyo. Kay ti parang ma-sustain mong needs ang bata mo kay ti kung diri ka sa Pilipinas, hindi ka man ka pangita gidya. Kalabanan ang rason, di makapangita yasang dako-dako nga income. So, they need to go out, magtrabaho sa luwas ng pungsod. No? So, amuna sa mga OFWs nato, na amunang panumdumon ta, mga modern day heroes taya. No? Ang inang presidente nga ginapakigbato, tagidya ka yaw-yaw tada ang iban kay para sa imo yan, nami gidyang pagdayaw mo sang presidente mo kay hindi kaya gusto yung may malain nga tinaga nga mabaton. Ti wala man nagrikbalo nga kandidato nga nag-exist ka. So, hagan-hagan lang, no? Amo lang gid ang advice sa aton sang COMELEC. Ngayon sakto gid na ang advice nagikan sa COMELEC, no? Do not let, for the last time, don't let a presidential debate injure great friendships. We all have to live with the decision of the people come May 9. And our bets may lose the election, but we don't have to lose friends because of it. So take extra care in choosing your words when arguing your point with your friends. The candidates that you staunchly defend won't even know you exist. COMELEC Advisory. Na, ayos na tada. Na, hope klaro na ta. And 10 days before the election, no, kabalugid ko nga may napilian na kamo. And hambal ko na ginarespeto tana, pero iban basi ko nang napilian nila subong basi sa sunod ng mga inadlaw malain man ang desisyon. So importante ya aton gid na desisyon kag nabinag-binag ta gid na sang insakto. Not because nga gindesisyonan mo na tungod nga nagpadala ka to kigiring sang kwarta to, lain naman na iya, no? Amo nang imo sa nga desisyon because para sa imo siya ginayang nagakaangay kag nagakadapat. Ha? Ayos Sige. Mapos kita ya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagidiyang nga tupiko ang ato niya nga diskusyonan. Digid lamang sa Bombo Reports First Edition. Delegida, standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada sima. Number 1! Paradyo Bombo! Okay, sige, balik na sa aton nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton mga kabombo. Dito balikan nato ang patrol no Bombo Anthony para sa dugang pa nga mga nagapanguna nga mga balita. Pero dali lang gid bala. Si Espinosa, Bombo Anthony, si Espinosa nag-retract no kag nagbliskad siya. Ano naman yung factor? Ano naman ang rason? Ginklaro niya nga ang drug accusation niya kay Dirima. Ang niya ay was coerced. Ang detained nga, alleged nga Visayas drug lord, dumduman yun si Kerwin Espinosa bla. Nag-retract siya, no? Meaning nagbaliskad siya sa tanan niya nga mga accusation against sa kay opposition senator Laila de Lima. Kag nagsulat siya sang sworn affidavit nga gin-coerce siya, gin-pressure siya, gin-intimidate siya, kag seriously, he was threatened. Sang ginimo niya tong past statement niya bla? Anong pagkahimtang ni? Hambal niya diri sa iya sini nga affidavit. Any and all statements given during the Senate hearings
or in the form of sworn written affidavits against Senator Laila De Lima are not true. Amo ning ambal ni Espinosa sa iyang counter affidavit submitted to the Department of Justice sang April 28, Thursday. So, amo na siya. This is for a new case filed with the DOJ only in December 2021. And an offshoot sitting alleged massive drug network being run supposedly sa sulod sang New Bilibid Prison. De Blas De Lima is on trial for 2 more cases for being an alleged conspirator sa Bilibid drug trade kag sa iyang capacity sadto bilang former Secretary of Justice at isway nga preso ni siya subong. Si De Lima, naibalo naton, acquitted na siya sa isa sa 3 niya mga kaso. Kag subong preso siya for 5 years na Sa una, ang ginambal ni Kerwin, dumduman nyo, ginabayaran siya ni De Lima sa drug money. Pinaagi ito bala sa bodyguard niya to, dumduman nyo bodyguard niya si Ronnie Dayan, dumduman nyo. Ano to gani, madumduman to nga maski si Ronnie Dayan yung mga statement. Ano man to lang ginambal nga si Ronnie Dayan ang tong ginambal nga may karelasyon niya si Senator Laila De Lima bala. Grabe, no? So, but sa iyang affidavit, nag-retract na si Espinosa. Any statement he made against the senator are false and was the result only of, ambal niya, pressure, coercion, intimidation, kag serious threats sa iyang kabuhi, kag sa iyang pamilya. Kag amo ng instruction sa iya nga ibuyagyag nga si De Lima ang may conspirator, no, sining alleged drug trade nga nagkakatabo sa Bilibid. Hambal niya, nagapangayo siya sang pasaylo kay Senator De Lima sa iyang affidavit, Di ang claim din ni Espinosa, National Bureau of Investigation filed this new case against him, hoping nga he will cooperate and affirm in various courts sa iyang testimony given during the Senate hearings nga ginpatigayon sa 2016. Pero mal niya, tiwaya mo kuya sa intention, kitigin, pahugog, intimidar ko mo. Threaten ko sang pulis nga hambalon nga si De Lima may kahilabdanan. So, amo na ang iya sining ginimo. Kamo sa mga kauturan, tanon nyo reaction, pati kamo kay sa pag-retract subong ni Kerwin Espinosa. Anong inyong reaksyon? Start pa lang na bomboan. Okay. Kaya inani nga reaction ni Sir Tide. Pero subong bala sa kay Kerwin Espinosa, gapati ka mo ni siya. Ay man, tigulpi lang kay, damo pwede masulod man sa paminsaron mo. It could be nga, pwede na, nga amugin man na natabo, ginintimidar siya, or it could be man, sis kabalo man kita tanan, nga si Senator De Lima, kapari-elect ni mo. Kanya-kanyang mga pakulo. So, pwede man na. Iba nato ni mga kauturan nga malis siya nga nag-retract kahaw. No? Anugid man bala? Anugid man ang kamatuuran sa likod. Sini may kamatuuran ina? O nag-retract ka just because nga diba si may mga pampadanlog or may mga pagtawag na? Basi may mga kabaylo man? So, ini mo manabasal ko lang mo ng paminsaron sa mga kauturan ka. O nag-retract ka bangid because nga amo man gid na iyang kamaturan. Subong do,
Hindi ka na makahambal, no? Do hindi ka na bala makahambal nga nagahambal ni siya matod or hindi, do ka budlay na. Pero ti amo ning iya sini nga statement. So, ano naman yung mga implikasyon? Sini may pulis, sino itong mga pulis naman na nagpamahog sa iya para lang ma-intimidar siya ang mabuyagyag niya. Pero ang tutuod sa mga kauturan naton, parte man gid siya ang droga sa sulod sang bilibid, di ba? That's why kaga-wonder man gani kita nga ano na natabo nga dira na gid siya mismo sa sulod sang presuhan ng drug trade. Di ba mo rin ginambal? Amo, dira pa nagahalin ng droga, dira pa gina-manufacture. Ti how come priso na gid gani ng mga tao, dira dako nga tampa, no? Ara ng patrol bombo, Anthony. Dako na nga tampala sa aton sa gobyerno ta nga mismo sa sulod sa prisuhan dira gina-manufacture, dira ginahimo ang illegal nga droga. May mga circulation ti priso ng mga tao dira kagid makahambal yang pwerte nga sahi sang sistema. Makapangulong-ulong ka na lang, no? Inano ning mga pagkahimtang kagitabo diriya sa aton man. Sige, sa dugang nga balita, chikeron taanay, dugang pa nga balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor sa subong yang aga. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bombo. Also, gina-expectar sa Bacolod City Police Office Bomboan ang mag-arali sa maabot ng May 1 Bomboan. No? Kasi ini ang May 1 Bomboan is Labor Day. So, expectaron din sa ating sining kapulisan dito sa siyudad sa Bacolod ang may aras ang patigayunon na ngarali ang mga grupo nga nagarali dito sa siyudad sa Bacolod Bomboan. So, ini sining pagpreparahan kaga pagkabantayan ang mga rally diri sa siyudad sa Bacolod. So far sa subong Bomboan, wala pa sang mga naghatag sang certificate nila para magpatigayon sa rally suno kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana Bomboan. Ini usually na ininaw sang ibang grupo nga mag-rally kung Labor Day Bomboan. So Bomboan naman yan nato na pakayag ikan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Iwan nga Labor Day, kundi ang kapulis may garali, gid na may nag-strike. Ang pulista may ready na nga to be deployed kung in case gid man may mag-rally. And as well as ang ato nga Bacolod City Police Force Multipliers Federation magahiwat man sang Bike for Peace from Bacolod NGC libot sa Bata, Banago, then sa may rikta ng San Juan Street, pakadto sa DepEd, luga sa Araneta, diretso sa may sumaga sa may diversion road, pakabog, balik sa circumferential pakadto NGC. Kaya tungod gusto man ipaano sang ining mga force multipliers in relation sa election, and mismo in relation ini sa Labor Day. Nga instead lang magsagay sila kuno yang magkon sa mga disgusto nila sa gobyerno, kundi ano ya ang mahimo nila dapat nga makabulig sa gobyerno. Kamo na ang ilang na kanan nga rason kung ma-bike for peace sila ya kay para sa ina nga tinutuyo nila para nga ipakita nila ya ang suportar nila sa gobyerno. Kay ang gobyerno hindi man nato mahambal nga perfect, pero bilang tao ano ya ang mabulig ka sa gobyerno, para nga makaserbisyo pagit sang maayo. Mayarag niya, May 1 mayarag niya. Way ginailan ko niya nga wala gina. Unless lang amulan to sang kasagsagan sang pandemic, kaya wala gito. Kaya subong back to normal na ta, expect na mayara. Bomboan, so expect namin sila nga mayara sa pag-arali dito sa siyudad sa Bacolod, sumabot nga May 1, Labor Day, Bomboan. Kaya mayari man sila patigayunon nga Bike for Peace sa Bomboan dito sa siyudad sa Bacolod. Correct na, Bombo Carla, no? Basta May 1 niya, Labor Day yati, syempre, normal na. Nalin pa man niya sang una. Mayara gida magpautwas ang hibubunuot. Kiti yung mga, in fairness man sa mga utod naton, mga mamumugon, mga nagatrabaho yati. Kung tanawon mo, nagaigod man gidya subong because of the pandemic, man bilang ang ginatawag, bala Bombo Carla. So, it is, but normal man ang magpautwas ang hibubunuot. But as long as, no, wala ka ba niya may ginalapakan samtang naga-rally kadras dalan? Why? Mana problema, Bombo Carla? Yes. Sakto gina, Bombo, tiyara man natin
nga mga kapulisan yung mag-guide kag magbantay man sa ila kung magpatigayon ni sang rally Bomboan. Correct, no? So, Bombo Carla, antes ka mag-extra to do katilha man, no? I mean, why man gaula, no? Yes, ka namin subong sa aton, sili nga panyempo, subong nga kaagahon, Bomboan, no? Wala kita sa may mabatsyagan nga pagpanaliti, subong nga aga, Bomboan. Okay, sige. Anyway. Bomboan, yes, Bomboan, naman ng report, nakikan sa patrol, ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor. Sa dugang iya nga balita gidulong sa aton subong yang aga. Diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Dasig lang, no? Kay subong yapit sa 29 na kita. Sunday, amo na siya ang May 1. Now, Sunday is Labor Day. No? So, normal naman na. Mautod na tuwas gid na isang hibubunot, especially ng mga grupo ni Bla, no? Mga nanalaysari, mga grupo, no, diri sa aton sa Bacolod kag sa Negros, mga Bayan Muna, mga KMU, mga ano pagid, mga di ba nga mga grupo ho, mga aktivista bla naton iya nga mga kauturan man Very active man, pagabot importante ati kalabalo ka naman importante hambal ko na gani sa mga kabombo naton way kaya may ginalapakan. Okay lang na mag rally kadra sa dalan basta way ka man ang ginabayular na way gidya sang problema. Pero pagka May 2 at ito balang mayong balita kay nagdadamo-damo yung mga masunod nga mga or mga nagkalapasar nga mga abogado na sa pungsod Pilipinas. Naka-schedule naman ng Korte Suprema sa May 2 no sa SM Mall of Asia Arena sa pagpanumpa sing bag-o nga mga abogado. Amo ni sa abiso sang Office of the Bar confident nga patigayon ang oath taking no mga launa ang takna sa hapon. So to our new lawyers, congratulations gid na. Limitado lang ang ceremony sining pagpasumpa no mga maestrado sa Supreme Court, examiners, law school deans, pila ka mga opisyal sa Supreme Court kag organizers. So ang mga tumalambong no sang inductees mahimo nga magtan-aw sang oath taking sa may SMX Convention Center kung sa dini pagwaya sa ang live feed ng ceremony. Kung may mga upod bala, no, may live broadcast man ang pagsumpa sa official man nga YouTube channel sang Supreme Court Public Information Office. Kinahanglan man nga mag-present sang negatibo nga RT-PCR test ang unvaccinated nga mga attendees samtang ang vaccination card naman sa mga vaccinated no ang dapat lang gid nga i-present. Amo nang bentaha basta vaccinated ka. So Bombo Anthony basi ara na nga aton nga Black Time program. Sa subong nga tuig ni baluan naton nga 8,241 ang mga nakapasar sang sinilang nga bar examinations no sa February. Congratulations gid no so no gani kay Justice Marvic Leonen halin sa 11,402 nga nagkuha sang bar nga nag-represent sa 72.28%, 8,241. Grabe. Sa pinakamataas gid niya nga percentage nga nakapasar kay nga damo nakapasar kay digital kung digital di ba kung kay sa una no way paning ining bar exam no written gid na siya syempre kung written kung maski anong kakaalam mo di man namin agi mo kay hindi maintindihan niya ti x gid na ya sa examiner ining ano bla x gid sa naga-check da ya no pero kung digital ti grabe that's why damo nakapasar no. So, congratulations, kid. Grabe, imagine, 761 nakakuha sang grade nga 85 to 90% o kung 9.23% sa bar examinees. Mga exemplary gidya nga mga performance. Yay na ang aton nga Black Time program. The people for a term of 6 years, which shall begin at noon on the 30th day of June next following the day of the election and shall end at noon of the same day 6 years thereafter. Sa sinigang sadsaran, ginagdulong sa inyo ang The Election of a Vice President
15 minutos nga pagtalakay sang kaimportansya sang pagpili sang Vice Presidente sang aton pungsod. The election of a Vice President. Kagkaron, yari ang inyo mga tagapag-alaga. Ngayong aga Banwang Gamahanan. Welcome diri sa atong special program, The Election of a Vice President. Nga sa karon mabatian, makitan sa waragwagan kag sumaman sa Facebook Live sang Bombo Radio Western Visayas. Inighapon ang inyong mga katoto nga naga-abi-abigid sa ato ng mga kauturan nga kabay pang imo kami pahulamon bisan 15 minutos gid lamang sang inyo igdulongog agod nga mabaton man kag mapresya. Mabilag-bilag ang mga informasyon. Mapuslanon may kang tanan sini sa pala. Buto naton maragtason. Critical nga Mayo 9 national and local elections. Toto Gerson, good morning. Good morning, Sir Ginil. Good morning sa aton mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, no? Sa mga hulam ta malaning katuto ngayon. The original katuto ginatamyaw naton sang mayong aga kagang mga inday sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Ang mga SM nga paborito gid ni Toto Vice Gov, mga SM, mga single mom nga nagapamati sa aton sini nga aga sa Toto Vice Gov. Dinakibot-kibot mo naman ta sa lingkod do tuod gid man abi nga kadamo sang SM Subong nga nagapamati sa ato, no? So, mga station managers, okay. Mga gasoline stations nga mga managers nagapamati. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning kay Nam. Good morning, Toto Janil. Good morning sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas kag sa bilog nga kalibutan. Dari naman ta sa aton nga programa ang The Election of a Vice President. Toto Janil, good morning. Busing. Puwerte. Do kuha mo gid ang intro, no? So relax ka lang Abdul, ha, kay may basahon ko kay agod nga hindi siya kabatas, no? Hindi kabatas. Lang taon tabi karon ko makasabat siya. So hindi matuod kasi manwa ginapokaw kita, no, kadagas ang mga balita nga dapat ginaton bantayan kay kun matabo base kun pagbugtaw tabla Toto Gerson nagalinupad ng kwan, no? Ang mga missiles. Apang aton ini ginaampo sa aton sini mahal nga makaako, sa mahal nga Dios nga kabay pa hindi ini matabo, no, sa katawhan. Ilabi ni kay sa karon na mo nagpangayo sang 33 bilyones dolyares nga military, economic kag humanitarian assistance si President Joe Biden sang Amerika. Nga pangayo sa Kongreso sang Amerika kay tiyan mo ni kadako ang kantidad mo. Makon mo 30 bilyones nga military assistance, 30 bilyones. 10 bilyones nga economic assistance kag 3 bilyones dolyares nga humanitarian assistance. Kag hindi niya kuno pag-atake sa Russia, bote perti ang pagkuan, ang sabat sang pagpaandam sang mga Ruso. Kay ti silang ni Biden sa piyak sang pag-antos man sa mga kano ti daw mabudlay, hindi niya balatohon, hindi niya pitsi-pitsi nga pagpangayos ng 33 bilyones apang mangin costly kuno sa tanan. Lakip na sa Amerika kung pananglit nga pabayaan ang ining pagpanalakay kag sumuman pagpanako, pagpanaba sang isa ka superpower kangay sinisang Russia. Lakip na dila ang mga paglahog-lahog bla, ang tikol-tikol nila dito nga base kuno nabutang sa peligro ang bilog ng kalibutan sa sining ginaobra sa Amerika. Kagang foreign ministry spokesman naglawg-lahog man nagmensionar man pati sa nuclear war, no? Siling ni Biden ay hindi kita sagi kwan ng hampang sina nga sugilanon. Toto Gerson kanya. May posibilidad, Sir Ginil, bangod kay ti ang ginatago-tago sang Russia ng pinaka mother of all bombs na nila nga kung palokpo na nila base matunaw ang bilog nga Amerika kung lumain ang ulo ni Putin. Tigita mo ang gripo to sang krudo to sa Pulan, pinasiraya na. Kabalo ka ang una, gahipos na ng Amerika, pero sila isa sa mga nasakit dire mo sang sila masupply sang krudo da sa Germany, sa ibang nga mga nasyon da sa Pransya.
ang makaluluoy di ang kitang mga Asian nation, no? Bangod kay di wala especially sa aton sa Pilipinas nga kulang-kulang tayo sa inugbakal sa crude oil into sa ibang nga mga nasyon nga manggaranon sila makabakal sila sa Amerika pero less ang priority para sa aton bangod kay manti unahon to nila yung medyo poderoso sa aton kaya man ang crudo subong gadalagan si 74.80 mas mahal pa sa gasolina ka toto Vice Gov. Sakto na, no? Kag maluwas sa pag-increase sa presyo sa gasolina, ang presyo sa kuryente sa mga billing sa sininga bulan sa Abril nag-amat-amat naman na increase, no? Sa pila ka mga sinintabo bangod sa pagtaas man sa presyo sang baklanay sa wholesale electricity spot market iti kalabanan ng mga generators of electricity, no? Nga padala sa ilang supply sa spot market ang gin-generate gamit ang coal, no, and other fuels, no, nga epekto sa pag minahal man sa presyo sa sininga mga oil, no, bangod sa sininga gera. Toto Jinel. Pulo na lang kadlaw. Pulo na lang kadlaw ginatulog tanaw kung kalendaryo sila kung ma-countdown ta. Pulo na lang kadlaw Mayo 9 na to Jinel. Amoy na kung nga ginatandog nato nini kay ti on the spot diri Kongreso sa Amerika Toto Gerson kag sato sini mga toto kag mga kaindayan sa bilong nga Western Visayas. Kung paano iniaksyonan ni ginapangayo ni Biden nga 33 bilyones. Kay dili nato makita nga ang Pilipinas may Mutual Defense Treaty sa Amerika. Why niya ganing Ukraine? Hindi siya member sa NATO. So daw diriguro ang masunod nga presidente kag vice-presidente. Magkalantaw nga sa tion gali isang peligro ang Amerika masaligan. Kangay sining iya ginrisgo sa Ukraine. Di kita pa iya nga may Mutual Defense Treaty. Putang balon nga hindi kita dapat magduwa-duwa kay diri na nagagwa sa karon ang mahimo nga itaya sa Amerika sa tion sang isa ka superpower kangay sang Russia o kung pwede China maglosob magpanala kay sa gamay gid lang mga pungsod kangay sino sa Ukraine kag si ang Pilipinas gamay gid kag di malipod nga may pila kita diri ka mga intramurals sa may West Philippine Sea. Amo lang kun nga importante gid ang aton sini nga pagpili sang presidente kag vice-presidente tiya makon ano yang ginabatsyag subong sang vice-presidente ito sang Ukraine kay ti ang tanan guro to nga mga special forces ang mga liquidation squad padala na to sa Kiev way man siya nagpalagyo mo hangaway man si Zelensky mahigo ako nagpalagyo sa Amerika kag didto ya i-manage ang agyera o didto siya butang balon ginapaayam gisa subong dito ti ang kurog sina amo ang vice-presidente. Toto Gerson kanya. Amo gid maisog man mo, no? Ang vice-presidente nila sila o babae man kanay. Amo gid. Amo ning aton ginadso, no? Si Inday Sara may kaisog, may abogada, maalam kag nakahibalo, no, sang amo ni nga sahi sa kung sa panghimanwa kung lang taon mong Davao na makita mo masyado ka-organize, you know. Pero in line sa sning mga kabudlayan subong nga ginaatubang naton na way sang maalam sang gwapo o kampions na diri at least nakita naton nga ang gobyerno ni Presidente Duterte maski papano na labot ang mga pigado bala kay diri sa amon I think buwas hasta sa Pizza Uno may isarap diya nga programa ang gobyerno nasyonal naton sir, no? Ang mga Fisher Folks namon diri sa Bago City, sa Silay City, may mga assistance sila nagalin sa gobyerno, no? Ang mga ahensya sa gobyerno in the like of Department of Agriculture, ang DOL, ang tanan mga departamento nga may mga nabilin nga pondo palabot nila, no? Direkta sa mga kubos naton nga mga abyan mangunguma, mangingisda kag sa aton mga kauturan nga medyo piot katama ang kahimtangan sang pangabuhi Sir Jenny.
Kaya mayo kay ginmensyonal mo ina, no? Nga ISARAP o kung ISARAP, no? The Integrated Sustainable Assistance for Recovery and Advancement Program nga kaman nga ang Duterte administration hasta sa katapusan sa iya termino. Hindi man siguro nga ubuson gid, no? Siguro ang ubuson ang tunga nga naalokar sa fiscal year nga 2022 Toto Jackson kay man ti base kon magpalamonggo bilang masulod nga administrasyon. Kag bate ko ang mga mayo na mensyonal mo mga kauturan naton nga mga mangingisda dira. Do perte gali ang sitwasyon da kay man maghatag sila sang fishing boat ining fiberglass sa mga mangingisda dira. Dala pati pukot kag banyera. Toto ba isgob? Kompleto kompleto para nga kuan mo pangkabuhayan pangkabuhayan mapalibo ka pa imo para isa na lang ka package, no, nga mapuslan lagi, no, sa aton nga mga recipients or beneficiaries, no, ang ini nga mga assistance pa, no, nga ginahatag sang Duterte administration. In fact today, no, there is a DAO copies ang schedule man. Iniya para na sa kapis kiti sa nagligad nga April 10 ang aklan man ang nakabato, no, or ginpatigayon ang ini nga ISARAPI, no, o ISARAP sa nga Duterte administration. But going back kay Inday balato Janelle kag to Gerson gina-analyze ta, no, kompleto Ricardos ang abilidad sa pangginobierno, ang eksperyensya, no, sa pagiging executive kag even sa legislative, di ba? Sa ni Inday sa pagiging city official sa Davao City. Ang Davao City nga kung ginatawag naton nga food security ang pag-istoryahan ti arada, no, ang agriculture basket sa aton nga pungsod Pilipinas ang Davao kag ang peace and order hanas nga hanas, no, hanas nga hanas Inday Sara kiti kung peace and order lang man sa Pilipinas ang sa istoryahan ta, do kompleto Ricardos din ang iya nga experience kag pagkahibalo because of Mindanao, di ba? Sa Luzon, Visayas, Mindanao gid ang very challenging sa peace and order, Toto Janelle. At hindi lang natin makita ang centerpiece, no, sa Duterte administration. Yeah. Sa war on drugs, kag sumoman criminality. Kita mo kung paano nagtawhay ang mga barangay, no, sa nagligad to. Do lain yang naga-diriher, Toto Gerson, do lain yang hari, do lain yang mga kanto boy nga daw, lain ang ila ginabaligya, kag ginatlibod. Sa karon ko at least pati ang mga manuglibod asang ilang ano to kambal mo to 200 ka mga manubaligya sang balot. Daw hilway ng paglibot-libot sa mga barangay, Toto Gerson. Wala amo na bag-ulang kag kun wala pa naman nagtuhaw ning birds flow lang ang mga produktualin sa Luzon ginaid namon. Wala na diskubrihan sa amon probinsya iya nga sobra galaya 200 ka mga manuglibod sang balot, no, diri sa amon ti grabe nga livelihood ina, no, nga galibot li makahatag sang ekonomiya, no, sa mga kauturan naton nga manti ang ginahandom isa man lang mo makabakal kan lang da sang 1 kilo abi nga bugas, sudan, solve na ang pangabuhi, no. Kag at least, no, sa 10 ka adlaw nga nabilin, no, sa aton sini nga pag waragwag ma-miss gid ni ka Toto ni si Toto Baisgob, no? At least nakita nato nga makabinag-binag na gid man siguro ang aton mga pumuluyos sa paglantaw nga ginaduso naton nga dapat makapungko si Inday Sara bilang vice presidente sang aton pungsod, Sir Jenny. Ate mo nang nasiling nga karon nga mga tinion nga kada aga ginapukaw kita sa mga talaga mga balita kinahanglanon gid nga may tibay ng puso. Amo gid ang aton sini nga pagpili. Ang vice presidente ang handa sini atubang sa panghangkat. Sino man ang manginyo kursyonada bilang presidente. Ay kay manti kami nga makatlo ka ba ka Toto ni may kanya-kanyang kainday kag ka Toto baka mitos babaw. Kung magduha ka mga babayi ang magpongko, way man na kita mo man amo nang ginakabalakan ni Abdul kag ni Kainam sang unabla.
inang mga SM upon health hath no fury but a woman scorned. Kita mo na, perte na mga sitwasyon. Kaya si Abdul Dio, may nagdagtag sakot. Sila nga ba, si Kainam na, nagkibot sa bala, kay nagbalik kuno sa kahanginan. Kaya hindi lamang sina makita kuno mga tuti, smile mo bla, daw advertisement bala silang paborito ni Toto Vice Gov nga toothpaste bla. Nagkompetensya gid bla sang natawag sa unang ano bilang toothpaste kundi Colgate ang kompetensya gid bla. Kasi lang nga anong nakabalakan ni Abdol? Anong nakabalakan ni Toto Gerson? Anong nakabalakan niya? Lain naman lang iyan, sir nga kwan nga mga ginatiro da kag ginaayam da. Kasi nga akon gid pangamuyo yagid ko ni Abdol Toto Gerson nga ang bali sa Kainam da ginapangamuyuan gid nga magnubo lagi kunong testosterone niya para matapos na kunong ilang mga problema Toto Gerson. Amo na bala sa unang siling ni sir nga kung aswang gagani ka makakita ka sa microphone gabalik ang mga pakpak mo gusto ka maglipad lupad ti amo na mabatian mo si Toto. Aba buti do nagabalik kami na pero ginasunod ko man lang ang kwan ni Toto Vice Gov nga ang pamilya nga mapag-on ang bana Potigon. Toto Vice Gov. Wala naging firme weakness ko, Toto Ginel. Basta gani amo lang inuwi sa imo daw ginaitik ka dayon. Oo, wala nang ginatago-tago. Diyan daw ginabalik-balik niya gid. Abi ko gani Toto Ginel kay inaling ko ng paghambal ka bla. Siling ko naman daw may entrance si Abdullah. May nabatian ko sa background nga sound vlog. Gamay siya to. Siya to. Galing may ligit na chimpo. Amo na blang basta gani may mga hiriton siya sa una. Balang daw gainit gidulo ya. Pagkitapos manawag bala. Away na ta chimpo. Kaya kayo na ta chimpo Toto Gerson. Ano mahambal mo kay Abdol? Ang mayo man lang sa mapatubo naman lang siya bigote, guro. Kaya in case of power failure, may standby nga generator wala, Sir Junel. Madamo kay kasalamat. This is the election of a Vice President. Kabay pa amon ko doon mga natagan sa mapuslanong informasyon, mga mainit-init ka mga balita kag subuman jutay nga kalingawan sa sining kagahon sang Biyernes. Ang ngalan sa mga Toto Gerson Cadyal kag Toto Vice Gov Jonathan Cabrera. Ini si Toto Ginil Carbon Demorito. Madamo gin kasalamat kag maayong aga. Tubdob sa liwan, tungod ang banwang gamhanan, magapili sang ila na luyagan nga mga leader. Ini ang special program, magkatalupangon sang kaimportansya sang aton mangin Vice Presidente. The election of a Vice President. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Okay, sige. So, sa atin yung mga kabombo, ay naman kita yung mga kabenamin na Milinya Tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde 42nd. Sige hapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio!